Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yaring atong mga intensyones para sa pagsulog naton sa ika-14 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagnan day Felipe, kag Gloria, offered by Leda Grace Roque. Para sa kalagnan day Jennifer, Joel Sr., Consejo, Gregorio Jr., kag Gregorio III, offered by Ledesma family. Para sa kalag ni Michael Angelo, offered by Nilida Kitching Tamises. Para sa kalag nanday Edgardo, para sa iya first year death anniversary, Nerio Sr., Lamberto, Lilia, first year death anniversary, Nelly kag Adones, offered by Merlin Capauan and children. Para sa kalag ni Sandy, offered by Nilida Kitching Tamises. Para sa kalag ni Erlin, offered by Erilyn Cuno and family. Para sa kalag nanday Simplicio Sr., Simplicio Jr., James Sr., kag Johnny, offered by Mr. and Mrs. Jose Tibajares. Para sa kalag ni Sandy, offered by Osomo and Mercurio family. Thanksgiving is offered by Dominic Dominador Hamili on his birthday on July 7. Thanksgiving is offered by Jolie Lacrete on her birthday last July 1. Good health always. Thanksgiving is offered by Lenly Martinez on her birthday tomorrow, July 7. Thanksgiving is offered by Linchin Capauan on her birthday last July 5. Good health and more blessings to come, offered by her family. Thanksgiving is offered to Cedric Pison on her 11th birthday, today, July 6. Good health always, offered by Gracia Pison. Kaya ito niya mga sponsors, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Leda Grace Roque and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Lydia Kamangunan and family, Mr. and Mrs. Jolie Lacrete and family, Mr. and Mrs. Errol Galvez and family, Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family, kag Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family. Kung kaisa, nagadumdum kita, niyang Diyos, yara lamang, sa makatilingala nga mga butang. Kag mga hitabo, nagadalagan kita, pakadto sa diin, may ginabalita, nga may milagro. Ang mga kasimanwa ni Jesus sa Nazareth, wala nagpati, nga si Jesus, propeta, nga nagikan sa Dios, sanglit kay siya nagdako sa tunga nila. Paano siya mangin pinili sang Dios kung siya kag iya pamilya kubos lamang? Buot ni Jesus nga subong Mesiyas mangin malapit sa mga kubos kag ordinaryo nga mga tao. Sa aton man panahon, nagapadayon siya sa pagpakita sang iya kaugalingon paagi sa ordinaryo nga mga hitabo kag mga tao. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Place upon your table a gleaming pot of wine, the weaving of our stories, the fabric of our lives.
Upod sa ating mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Agad na maging takos kita sa pagselebrar sa Santos nga misa, kinalahon nato na ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako. Sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa konsala, sa kundako nga tod nga sala, busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga iles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kag sa napatawad na aton mga sala, tuytuyang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos ang kahitasan. Himaya sa Diyos ang kahitasan. Nagsalutang maginain sa mga taong nga may mayo.
pangamuyo kita. O Diyos nga mo na may paagi sa pagkasakit sa imong anak, imo ginbayo ang kahimtangan sa mga tao nga nahulog sa sala. Ihatag sa amon ang sa imo mga tumuluo ang matuod-tuod nga kalipay, agud nga kami nga naluwas na sa pagkaulipon sang sala, makadangat sing kalipay nga wala sing katapusan sa langit. Napangayo na nini sa imo, pagi ka Heso Kristo, imo anak agamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaysan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Ezekiel nga propeta. Ang Espiritu sang Dios nagsulod sa akon, kag nagpatindog sa akon. Kag nabatian ko ang tingog nga nagapadayon sa pagsiling. Tao nga mamalatyon, ipadala ko ikaw sa mga tao sang Israel, nga nagbato kag nagsumpong sa akon. Sa gihapon, mabinatuon sila subong man sang ila mga katigulangan, mga matiga sila sing ulo, kag wala sila nagatahod sa akon. Ipadala ko ikaw sa pagsugid sa ila, kung ano ang ginasiling ko. Ang Ginoo nga gamhanan, magpamati sila sa imo o kung hindi, basta mahibaluan lang nila nga may isa ka propeta nga nagkadto sa ila. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Nagapadayon kami sa pagsalig sa imo o Ginoo, tubtob nga kaluuyan mo kami. Nagapadayon kami sa imo, sa pagsalig sa imo, O Ginoo, tubtob nga kaluoyan mo kami. O Ginoo, nagatangla ako sa imo sa langit, sa diin ikaw nagagahom. Subong nga ang sulugoon nagasalig sa imo. Nagapadayon kami sa pagsalig sa imo, O Ginoo, tubtob nga kaluoyan mo kami. Subong nga ang sulugoon nga babayi nagasalig sa iya ama. Subong man nagapadayon kami sa pagsalig sa imo. O Ginoo nga amon Dios, tubtob nga kaluuyan mo kami. Nagapadayon kami sa pagsalig sa imo, O Ginoo, tubtob nga kaluoyan mo kami. Kaluuyi kami, O Ginoo, kaluuyi kami. Kay tama gid ang pagtamay sa amon, dugay na ang pagyiguta sa amon sa mga manggaranon, kag ang pag-uligyat sang bugalon nga mga manugpigos. Nagapadayon kami sa pagsalig sa imo, O Ginoo, tubtob nga kaluoyan mo kami. Pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Agod hindi ako magpabugal sing sobra tungod sa makatilingala nga mga butang nga ako nakita, ginhatagan ako sang tunok sa lawas. Nga amo ang paagi ni Satanas sa pagsakit sa akon, agod hindi ako magpabugal. Makatlogid ako magpangamuyo sa Ginoo nga kuhaon niya ini. Pero nagsabat siya, ang akon grasya amo ang kinahanglan mo. Kaya ang akon gahom, mabatyagan mo sing labi kun ikaw maluya. Gani, labi ako kamalipayon sa pagbugal sang bisan ano nga kaluyahon. Agod nga akon mabatyagan, ang gahom ni Kristo nga yari sa akon. Gani, nagakalipay ako sa mga kaluyahon, sa mga pasipala, sa mga kabudlayan, sa mga pagpanghingabot, sa mga kapiutan tungod kay Kristo, kay kun maluya ako, dira nga mabakod ako. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Palihog magtindog ang tanan. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ang Espiritu sang Ginoo yari sa akon,
kaginpili niya ako sa pagwali sang maayong balita sa mga imol. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagkadto si Jesus sa iya banwa. Sang adlaw sang inugpahuway, nagpanudlo siya sa sinagoga. May madamo nga mga tao dito, kag ang sang pagkabati nila sa iya, natingala gid sila, kag nagpamangkot. Diin bala niya ginkuha ini tanan? Ano bala ini nga kaalam ang ginhatag sa iya? Paano ang paghimo niya sining mga milagro? Hindi bala ini siya panday nga anak ni Maria? Kag utod nanday Santiago, Judas kag Simon. Hindi bala ang iya mga utod nga babayi taga diri? Gani wala siya ginbaton. Si Jesus nagsiling sa ila. Ang isa ka propeta ginatahod bisan diin luwas lamang sa iya kaugalingon nga banwa kag sa iya mga himata kag panimalay. Wala siya didto makahimo sang mga milagro, luwas lang sa pag-ayo sang pila ka mga masakiton pagi sa pagtandog sa ila. Natingala gid siya tungod kay wala sila sang pagtuo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utod sa sining-aton Ebanghelyo sa ika-14 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, ang aton pagpamalandong duha lamang sa istorya ni Jesus nga way sa ginbaton sa iyang banwa. Una, nga sama-sami, kung may mga tao nga taman, taman ka ordinaryo sa aton, kag maghatag sa aton sa mga suggestions, no? Wala kita dayon nag-pati. Kaya ginalantaw naton, anay. Kay sino ina siya nga mag-remind sa akon. Kilala ko man na siya. Sang una, ano man lang na siya. Sorry. Ang allergic rhinitis ko. Amo na ang una, no? Amo lang natabo kay Jesus, no? Nga kung kaysa, ginagamit naton ang ining mga rason, agud nga hindi kita magtuman sa mga maayo nga mga bulahaton kung i-remind kita. Kung kaysa nagahalini na sa aton bugal, no? Nga hindi kita matudloan kung anong dapat. Ilabi na gid kung naanda na naton nga buhaton, inang mga buluhaton, nga gina-remind kita sa mga tawo nga ayhan nakakita sang dapat nga maayo nga buluhaton nga dapat obrahon, for example, sa katilingban. Gani nga ang natabo kay Jesus nga wala siya ginpati sang iya kaugalingon nga mga kasibanwa, ayhan ang mga tao sadto nga tion, no? Do hindi, no, makapati o kon gingamit lang nila ang pagkaordinaryo ni Jesus para nga hindi nila pagsundon ang ginasuggest ni Jesus nga maayo nga paminatasan bangod nga hindi sila gusto magbago. Tuod man, no? Kung may mga maandan ka nga hindi nami nga mga buluhaton, tapos may ma-remind sa imo, ang imo una nga halambalon, amo ini. Ay, sino ka ma-remind sa akon? Una ako iya sa imo sa aboy-aboy. No? Pero girason mo ina, hindi bangod kay
magulang ikaw, ginrason mo ina, bangod kay hindi ka magpati nga ang kredibilidad sang gani-remind sa imo, kundi nga first and foremost, hindi ka magpati bangod kay bugalon ikaw kag hindi mo gusto bag-uhon ang imo kaugalingon nga isaktuhon ang imo nga panimuot. Kung ang natabo kay Jesus sa mga tao at that time, ayhan, nagakatabo man sa aton katilingban, sa aton sulod balay. Gani nga sa sining una naton nga pamalandong, kung lantawon naton, kag usisaon naton ang aton kaugalingon, may mga kahigayunan kag mga tinion kon kaisa na talupangdan naton nga daw parehos man kita sa santong mga kasimanuan ni Jesus. Kung si Jesus mag-remind sa ila, wala nila ginatuman si Jesus, hindi bangod kay ordinaryo si Jesus, no? Ang ila rason ordinaryo lang si Jesus. Sino na siya nga matuman ako sa iya kay panday siya. Pero ang pinakamatuod nga rason nga way nila ginatuman si Jesus bangod kay hindi nila gusto magbago sa ila kabuhi kay naanad na sila sang ila nga mga naandan nga hindi mayo nga mga buluhaton. Kung kaisa, kita nga mga tigulang, nahuya man kita nga mag-admit, pero tuod man, no? Kung kisa ang mga kabataan pa, ang ma-remind sa aton. Kagang aton na mga bata pa kamuya, hindi kamuya mag-ano sa ako. Gali kay, nagtidugulang na kita sa pag-ubra sang hindi maayo. So, kung i-remind kita sa aton mga kabataan, irason naton nga bata pa sila, no? Kaya hindi kita ya gusto na magbago sa mga naanda na naton na dapat naton bagohon. Gani amo ning una naton nga pagpamalandong sa pagpuli naton karon sa Santos Camisa, tapos ining Santos Camisa, lantaw naton ang aton kaugalingon nga ayhan may mga dapat kita baguhon sa aton kaugalingon nga dapat damo na ang nag-remind sa aton. Pero nag-resist kita. Kag nagapangita kita sang rason nga hindi kita magtuman sa ila. Kag ginarason lang naton, hindi na saya, hindi na sa dapat tumanon kay sinuma lang na isa. Gali kay matalupang dan naton sa aton kaugalingon nga wala naton ginatuman ina bangod kay nahadlo kita nga magbago sa aton kaugalingon kay naandan na naton nga buhaton ina biskan hindi pa manami. Pamalando nga naton ina amo nang una. Sa ikaduha, sang pagka-experience ni Jesus nga way siya ginbaton sa iya katilingban, bangod kay amo na gani, no? Nangin malain siya, hindi siya accepted, bangod kay naghambal si Jesus ang dapat nila obrahon kung ano ang sakto. Gani hindi nila ma-accept si Jesus. Pero, amo man ina ang pagpanghangkat ayhan sa aton, no? Kung sa tion nga may mga tao nga hindi magbaton sa aton, o kung hindi mag-accept na sa aton bilang abyan, bangod kay nagabuhat kita sang kayuhan, padayon lang kita ya magbuhat sang kayuhan, katulad sang ginbuhat ni Jesus. Kung sayo ron, bisan ano pang ihambal sang iban nga tao, nga mga pato-pato, biskan ano pa ang pagpakalain sang iban nga tao sa imo, kabay pa, nga hindi nila ya makuha sa imo, ang imo pagbuhat sa mga kayuhan sa iban, no? Amo man ining ikaduha naton nga pamalandong katulad ni Jesus ayhan matuod ina, no? May mga personal experiences man kita diri sa katilingban sa San Rafael. Ikaw pa nagabuhat sang maayo, ikaw pa malain. Ikaw pa nag-remind sa ila, ikaw pa malain. Pero bisan amo pa na nga experience sa katulad sa experience ni Jesus, wala nagpugong kay Jesus nga ginapadayon niya nga magbuhat kung ano ang dapat kag ano ang maayo. Sa aton man diri, no? Personal naton experience sa sulod sang balay, sa aton katilingban, kabay pa nga hindi magpugong sa aton inang mga pato-pato, inang mga marites, inang mga chismis nga nagaguba sa aton reputasyon. Hindi nila makabugong sa aton nga magpadayon nga magbuhat sang kayuhan, katulad sang ginbuhat ni Jesus. Gani sa sining Santos nga Misa, sa sining 14th Sunday of the Ordinary Time, ang aton ginpamalandungan una, kung may nag-remind sa aton nga dapat kita magbago, kag kung natalupangdan nga aton nga tuod na nga dapat kita magbago, maging mapainubuson kita
kag mag-accept nga baguhon naton ang aton kaugalingon. Hindi naton pagubon ang iban nga tao, kay hindi naton mabaton nga sila pa ang nag-remind sa aton. Ikaduha, kung may mga tao sa palibot naton nga nagamarites kag nagaguba sa aton reputasyon, bisan maayo pang aton nga ginaobra, hindi naton pagbalihon. Padayon kita nga magbuhat sang kayuhan, kay it should not stop us of what the good that we are doing. Kay kung maguntat kita, tisisin o na mabuhat sang kayuhan. Kung nagpati lang kita sa mga marites nga na, kag nagaguba sa aton reputasyon, waay na sang kayuhan yung magpadayon no? Kundi madaog to ya ang mga marites. Di ba? So pamalandungan naton ini kag kada isa sa aton, also have a share of that. Gani pangadian naton ang isa kag isa. Hindi man kinahanglan nga mabalaan naton ang mga details kung anong inyo gina-experience sa sulod sang balay sa aton katilingban, kundi nga tuman na ina nga sa sining santos nga misa, idumdumo naton ang isa kag isa sa aton, pangamuyuan naton kung naka-experience man kita sinitanan. Pamalandungan naton ini magtindo kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo, nagatuo ako sa Dios Amay makagaw sa tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Ikato ko sa Kristo ay anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panangkon sa ilang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Birhen. Isakit sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na patay kag inlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito, mga karipasya liwat sa mahukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaugdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ipangabay naton sa aton Amay sa langit, nga butunon naton ang iya pagbuot sa bisan anuman nga paagi sa nga ini magaabot sa aton sa dako nga pagsalig mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga nagapamuno sa simbahan, hindi magpasulabi sa kadalagan sang ila pag-alagad, kundi sa ila paghigugma sa Dios, kag sa ila pagatipan sa iya katawhan. Kabay pa nga pangitaon man nila ang mga panong sang Dios sa sagwa sang simbahan, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga opisyales sang gobyerno magpamati sa mga propeta sang aton panahon nga nagahambal lamang sang matuod, bisan pa nga kun kaisama sa kitini sa ila palamatian. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga mabatyagan namon ang mahigugmaon nga pagbantay sang Ginoo sa adlaw-adlaw nga mga hitabo, sa katahom sang kabuhi, sa pagpalangga sang amon panimalay, kag sa amon yutay nga mga kadalagan kag kasadyahan. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ipaiway kami sa kahalitan nga dala sang balatian, inaway, terorismo kag kalamidad. Kagabay pa nga dalon sa kalipay sang langit ang amon mga pinalangga nga nagkalamatay. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga mag-aman kami para sa hubileo sa madason nga tuig, paagi sa pagbuylog sa simponiya sang pangamuyo. Agud mapalapit kami sa presensya sang Ginoo, magpamati sa iya kag magsimba sa iya. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, tuguti nga makita kanamon sa amon pagpangabuhi, agud nga masunod namon ang imo kabubuton. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. All that we have and all that we offer,
Palong magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mga utod, agad nga akon kang inyong sakripisyo, mahamutan sa Diyos, amay nga makagagahom sang tanan. Budunta sa Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot. Sa karayawan kagamayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tinuloy kami pagi sa iyong sakripisyo nga amon ginahalal sa pagpadungog sang imo ngalan, nga kabay nga magbulig gini sa amon sa pagkabuhi sing maayo adlaw-adlaw. Ginapangayo na nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa iba. ibayong inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Salamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Tapos ka nga gid ingo apostanon sa among kaluwasan ni sa gihapon sa tanan doog magpasalamat kami sa imo. Sa tanan nga doog o Ginoo santos nga amay gamhanan ka gulay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi sa iya pagkatao ginbayo niya ang amon kinaugali nga napukan sa iya pag-antos ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo o amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani upod sa mga angheles ka mga santos, ang gaamba kami sa inyo unta, sa kalantahon sa imo imaya, nga nagasiling. Santo, Santo, Santong Ginoo, Diyos ang mga yasito. Puno ang langit kag lutas ang imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Dayaon ang nagakari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga todo Ginoo, tubaran sa tanan mga santos, gani padalang imo espiritu sa pagpasantos sa inyong mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Kristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayan nga gibaton sa kinabubuton niya ginkuha ang pamihak-pihak at tinapay nga nagpasalamat sa imo. Panagtag sa imong gituton-an nga nagasiling magkuha kamo tanan kag magkaon sini kanya mga akon lawas kay gitugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kay palibot sa mga itutuan-an nga nagasilig magkuha o matanan kag manginom sa sining kalis kay namang kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kagulay katapusan na kasugtanan nga igaula para sa inyo at para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, pagkari ka, O Ginoong Jesus. Nga niyo amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan, sa pagkamatay ka pagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabig ang mga takos sa pagkatubang sa pagalagad sa imo sa siling sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. Kung ginoodom dumangin mo simbahan, nga napnag sa bungo sa kalibutan, imbita sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kay sa tanan nakaparigian. Doon ang mga sakop siya mga katilingban, nga nagtaliwan nga may paglao mamabanaw sila. Doon mamanan tanan ng kalamatay sa imo pagkabiyan, batunan siya sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong.
Kaluoy man kami, record ng katambong, agod nga maambot naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo kag bagimaya kami sa imo, pod kay Santa Maria Virgen ni Loy sang Dios, pod kay San Jose nga banaw, pod sa mga apostoles, isa na mga santos nga nagpahamot sa imo, pagi sa imo anak na si Hesus Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadara sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, amay mahagahom, sa kaysan sang Espiritu Santo, ang tanan dungog ang gimaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay gisugos sa aton manuluwas, mga muyo kita sa pangamuyo, gagintudlo niya sa aton. May namon gayarakan sa mga langit. Pagdayawon ang imong ngalan, umawon sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong kabuhok diri sa duta. Siling sang sa langit, hatagan mo kami diyan. Sigaron namon sa matagada, magpatawaron mo kami sa mga kasalanan mo. Sige nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami palahon sa mga banulay. Inugloo, luwason mo kami sa kalaon. Luson mo kami, O Ginoo, sa tanan na kalautan. Atagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan na palaligman. Samtang nagapaabot kami sa balahan nga adlaw nga amon ginalauman. Nga magabalik sa Hesus Kristo. Nga man manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang kahog kaganimayan sa mga tuig, sa mga katuigan. Ginoong sa Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidait, kinabiling ko sa inyo. Akon pagidait, kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang ano mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan. Asunod sa imong siling, hatagi sa isang pagidait kapag hiusa. Ikaw nga nagakabuhi kay tagahari, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Pagidait sang Ginoo, yaragyapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Ang katakay kita sang tanda sang pagidait. Cordero sa Diyos na nagawala ka sa mga sala sa kalibutan, maluoy ka sa amon.
Diyos nga nagawala ka sa mga sala sa kalibutan, hatagan mo kami. Sing Panginoon. Yan si Kristong Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita giyadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, Di katkos nga magsulod ka sa akon puloy-an, o pangimig lang lamang sa kapulong, kag mag-aayo ang akon kalag. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
palihog magtindog ang tanan. Mga buyo kita, o Ginoo, imo kami ginsagod, paagi sining sakramento, paagi sa iya, ipadangat sa amon ang imo grasya, kag hindi pagitugot kay maguntat kami sang amon pagdayaw sa imo. Napangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa mga dali para sa mga pahibalo. Yari ang mga announcements dito sa aton niya parokya, sa mga masunod niya mga activities naton diri sa aton niya parokya kag sa aton man niya Barangay Chapel. Sa sining bulan sang Hulyo. Sa rangan niya members ng Education Ministry kag sa mga katikist kag sa kutob luyag niya maging katikist sang aton parokya. Mayara sang orientation sining palabuton niya July 11. Huwebes nga adlaw, alas 5 ang takna sa hapon dito sa may Nazareth Hall sa aton parokya. Kag subong man ang aton nga Regional Youth Day nga pagahiwaton sa July 22 to 25 subong nga tuig. Ang mag-host mayara sang several host nga mga parishes diri sa aton nga Archdiocese sang Haro. So sa tanan nga mga foster family mayara sang orientation sa July 14. Domingo ina nga adlaw, alas 10 ang takna sa aga. Dito man sa may Nazareth Hall. Let us show our hospitality and offer prayers for the success of this activity. So ini ang mga announcements sa aton niya parokya, sa aton niya mga likoton, sining bulan sang Hulyo. Madamo gid niya salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Magduko kamo sa pagpangayo sang bendisyon, kabay pa nga bantayan kamo sang Dios sa tanan nga mga katalagman, kag ihatag sa iyo ang tagsa kamaayo nga bugay. Amen. Kabay pa nga iya itanom sa inyo mga tagipusoon, ang iya pulong kag punon kamo sang kalipay nga wala sing katapusan. Amen. Kabay pa nga maglakat kamo sa iya mga dalanon nga nakahibalo kung ano ang matarong kag maayo tubtob nga makalambot kamo sa iya ginharian. Amen. Kakamuntanan bisyon kamo sang makagahom nga Dios, ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait tapos naton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyo tanan.